Every day is a great day. Maski madamo pa kita na agyan nga mga pagtilaw sa aton nga pagpangabuhi sa mga kalamidad nga aton na agyan, always lang kita sang pagsalig sa Ginoo kag may ara kita nga trust nga mabakod para sa iya nga kita ubayan niya sa aton nga pangadlaw-adlaw nga pagpangabuhi kag hindi kita niya pag-i-harm sa mga butang nga mag-aabot sa aton. It's another day, it's another vlog. So naglakat naman kita sa merkado as usual, as everyday na naton nga ginahimo nga mangita naman kita sang aton nga lulutuon. Nakakita kita sang pansit nga priska, so nagpaminsar ako nga magpansit. So nagbakal ako sang halo-halo nga nakaputos na sang nga nangadaan sa plastic ng 3 kabilog nga putos sinitag pulo ang putos sang kada halo-halo kag nagbakal kita sang chorizo bilbaw, nagbakal kita sang aton nga ahos, sang aton nga bombay, sang aton nga hotdog, sang aton nga mga panakot kag ang aton nga mga seasonings nga inibutang naton karon sa aton nga pansit nga lulutuon. Kay nag-cravings naman kita kag gusto naton magkaon sang pansit nga medyo nagabasa-basa gamay. So nag-start kita sang aton nga pagprito sang aton nga mga subak nga ibutang sa aton nga pansit. Unahon ni anay nakon sila pagprito para karon ibutang na lang ni sila nakon sa aton nga finish nga pansit nga nahimo kag luto na siya nga daan. Nalipat gid ako pagbakal sang aton nga min nga subak tani ang atay sang baboy kay kanamit ang aton pansit nga may atay sang baboy kag namit pag ni siya kung may ara kita nga pork chop bala nga baboy nga aton ginprito kag aton ni siya karon himuon naton subak sa aton nga pansit. So nagbutang naman kita gali diri sang aton nga chorizo, kinanglan gini siya naton man nga pituhon kag amo ni siya ang ibutang naton nga subak pagid karon sa aton nga pansit para damo aton masubak. So prito lamang naton ini kag kinahanglan magisa kita sang aton nga ahos kag ang aton nga bombay para naman karon sa aton nga halo-halo nga ibutang naton diri sa aton nga panakot para aton ni siya gisahon kag amo ni sa ang pag-umpisa sang aton nga pagluto kag kinahanglan ang aton nga pansit nga priska kung gini siya ginahugasan kay para hindi siya bala magmantikaon kag been always ready sa aton nga pagluto. So ang aton nga pansit no naka-ready na ini siya ang aton nga halo-halo na ugasan naman naton kag aton lamang inigisahon ang aton nga halo-halo sa aton nga ahos kag aton nga bombay kag butangan naton sang aton nga sabaw. Ang aton nga sabaw insyaktuhan lamang nga ibutang naton nga makapaluto sa aton nga halo-halo nga ibutang karon kag amo naman paglunod sang aton nga pansit. So kinahanglan lugayon ni ini siya naton no kag aton natantsaron ang tubig nga aton nga ginabutang. Hindi man kinahanglan nga damo nga tubig ang aton ibutang, ananay lamang nga pagbutang naton kag ma-measure naton or matantsar naton nga nagluto ng aton pansit para hindi mabasa gid bala kaayo ang aton nga pansit kung damo-damo nga sabaw or insyaktuhan lamang nga sabaw ang aton nga ginabutang kag kinahanglan ni naton butangan sang patis sang aton nga mga seasonings nga luyag naton nga ibutang. Pwede man gani butangan naton sang pepper, ipluyag ninyo ang inyo nga pansit medyo makahang-kahang. So ari na siya no gabukal-bukal na ang aton nga tubig nga ginbutang na sa aton nga nilaga nga halo-halo. Ginbutang ta ng aton nga pansit sa aton nga kalaha nga may tubig kag aton ini pahumuko ng aton nga pansit nga insyaktuhan lamang nga hindi siya malata, insyakto lamang nga pagluto sini. So ari na siya no kinahanglan ni siya naton nga lugayon para matantsar naton nga ang aton nga pansit nga ginaluto if okay na siya. So depende sa inyo kung ano nga mga seasonings ang inyo nga ibutang dira. So ang akong ginabutang per me ang pork nga nor, ang aton nga magic sarap, ang aton nga nor nga liquid seasoning, mabutang kita sang patis nga insyaktuhan lamang para hindi magparat ang aton nga pansit. So ipangbubod ta ng aton nga mga subak no, ang aton nga chorizo bilbaw, ang aton nga hotdog, ang aton nga kung ano pa da nga subak ang pwede naton ibutang para magpanamit pagid sa aton nga pansit. Depende la sa inyo kung ano nga mga subak ang inyong ibutang. Pwede man gani butangan naton sang pasaya
agyan para namit pagid siya. So ari na aton nga pansit no ginapabukal gina siya naton kag ginbutangan naton sang aton nga mantikilya. Ang akong gibutang nga mantikilya duha ka putos na siya nga mantikilya tag 5 peso na siya sa merkado Baklon. So ari na ang aton pansit no. Again, makaon na kita. Thank you for watching. Bye-bye.